Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag saramang kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. DILG, magapatigayon sa inspeksyon kung bala nakapatuman gid man sa clearing operation ang mga barangay. Mag-asawa gikan sa UK nga nagpositibo sa COVID-19, ginaaligar wala gid tapos ang quarantine sa Metro Manila kag nagpauli sa Negros. Tatlo ka mga salakyan naisulan sa SUV sa parking lot. SSS Bacolod, buwas pa makabalik sa normal ang operation. Kag isa ka local grocery store naglunsar sa ilang online shopping. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka aksyon protesta ang natalana nga patigayunon sang mga progresibo nga grupo may angot sa ika-34 nga anibersaryo sang Mendiola Massacre. Suno kay Danilo Tabura, ang spokesperson sang kilusang magbubukid ng Pilipinas, ilang nga ginapanawagan ang ginapaabot nila nga suporta para sa mga mangunguma. Ang nagakatabo subong suno sa ila, militarisasyon, nagaluntad man ang extrajudicial killings. Suno naman kay Vincent Fernandez, ang chairperson sang Pamalakayan Negros, nga nagapadayon ang red tagging. Madamo sang na-dislocate sa mga mangunguma. Magamarcha gikan sa DAR padulong sa Fountain of Justice ang mga katapos ang progresibo nga grupo sa Enero 22 angot sa anibersaryo sang Mendiola Massacre. Sa totoo lang gaakig no mga mangunguma panawagan hindi na ang ayuda para sa mangunguma sa pihak sa pandemya, sa pihak sa mga trahedya nga pagbaha nga tubtob subong wala lang ang gobyerno. Kag nagapanawagan sang matutuod nga reforma sa duta, reforma sa pangisdaan nga dapat ang aton kadagatang proteksyonan kag dapat hindi pagbaligya sa nabuluong kag ihatag ang poder halimbawa sa China sa West Philippine Sea. Sa number 9, sa Silay City Traffic Enforcer pilasod matapos nga ginluthang. Pilason ang 52 anyos nga traffic enforcer nga si Joel Alejo matapos tiruhon sang wala pa makilalaan nga riding in tandem sa dalan sa bahin sang Barangay E. Lopez sa syudad sang Silay sang kahapon. Sa investigasyon sa PNP, nagapapuli na kuntani si Alejo gikan sa trabaho sang hinali na lang sa palukpan sang armas sa nagasakay sa motorsiklo nga nagasunod sa iya. Anom ka mga empty shells ang kalibre 45 nga armas ang nakuha sa crime scene, pero isa lang kaigo sang bala sa tiyan ang naagom ni Alejo suno sa pulis. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagluthang sa traffic enforcer. Pag-isol sang isa ka SUV sa tatlo ka mga salakyan sa parking lot sa Bacolod City ang nakuhaan sang video. Makita sa video nga ginapasapasahan sa karon sa social media nga nabudlayan sa pag-isol ang isa ka Ford Everest bangod sang barrier sa parking lot. Sang makaisol, rekta-rekta na nga nag-isol kag nagbunggo sa nagaparking nga salakyan ng SUV. Suno kay Police Captain Richard Pajarito, ang pamuno sang Police Station 3, Lunes ang hapon ini nga insidente natabo sa Paseo Verde sa Barangay Mandalagan. Si Pajarito ang nagsilinga nagbuylo ang SUV sang pag-isol agod makagwa sa barrier kag nagbutsyog ini rekta sa nagaparking nga salakyan. Automatic ang SUV suno kay Pajarito. Tatlo tanan ka mga salakyan ang na-damage bangod sang pagbunggo suno sa pulis. Settled naman ini tanan suno kay Pajarito. Sa number 7, may pagsaka sa karon sa presyo sang itlog. Sa monitoring sa Provincial Veterinary Office, ang large nga itlog sa Kawayan, 9.50. Ang sa Calatrava, gani na 10 ka pesos. Sa pila naman ka mga baligyaan sa Bacolod, 8 pesos ang dalagko kag 5 ka pesos kag 50 sentimos ang magagmay. Sa lapi ang ginsaka. Sunod sa kay Dr. Rinante Dicena, Provincial Veterinarian, may 150,000 tubtub 200,000 ka mga itlog ang deficit sa probinsya sa kada adlaw.
400,000 ka mga itlog ang ginaproduce ng commercial producers. Ang kakulang ang ginapunan sa mga supply gikan sa Iloilo kag Bantayan. Nagmahal subong ang itlog bangod manubo ang supply. Apektado ang pagpangitlog sa mga layers bangod sang malain nga panahon. Ang pagtransport sang supply sang itlog gikan sa kaiping nga mga isla ang apektado man bangod sang malain nga panahon. Sunod sa kay Disena, wala sang shortage. Ang pagnubo lang may pagnubo lang sa supply. As of now, hindi mo na makita sa sa mga trader ang shortage. Actually, ang traders may ginagawa na sila business competition. So we cannot simply say may shortage for that week or that day, Sa number 6, liwat nga magabaton sang listahan ang Provincial Tourism Office ang Negros Occidental para sa mga potential beneficiaries sa mga trabahante nga naapektuhan sang pandemya. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, iya na nga naabisuhan ang tourism officer nga si Jeneline Cordero nga liwat magbaton sang potential beneficiaries sa paghinunanon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na hibaluan nga 20% lamang sa 3 bilyones pesos nga pondo nga ginpain para magbulig sa industriya sang turismo ang nagamit. Suno kay Lacson, natukiban nila nga isa sa mga rason nga jutay ang naka-avail bangod may impormasyon nga dapat ang mga establishmento DOT accredited. Naklaruhan na nga hindi man kinahanglan DOT accredited para maka-avail, importante lang nga may business permit. Tubtob sa Marso lamang ini, gani ginahaylo ang mga apektado nga magproseso sa mas madali nga panahon. Kung hindi, magamit ang pondo, ini ang magabalik sa National Treasury. Yesterday, we found out that that is not the sole requirement. In fact, you don't have to be DOT registered. You just have to have a business permit or an LGU license to operate. So, I've instructed our tourism officer, si Jeneline Cordero, to start again, accepting this list of potential beneficiaries who can avail of the 5,000 per individual financial assistance. Sa number 5, SSS Bacolod ang temporaryo nga ginsira subong nga adlaw. Naabtan sang Digicast Negros ang pila ka mga SSS members sa guwasang SSS Bacolod nga matransaksyon kuntani sa amo nga talatapan o galing nakibot na lang sila kay inasang aga pag-abot nila nga sirado ang building. Sa guwa mismo sang talatapan, may natapik nga announcement nga sirado ang opisina subong nga adlaw para sa disinfection. Buwas nga adlaw liwat na naman nga magabukas ang opisina. Ginabisuhan ang mga miyembro nga mag-transact online. SSS nyo? Bayad. Bayad SSS? Wala ka mo kabala ka basa nga may close na today? Amo pa lang ko na So, buong di ka palin? Wala lang naman ako. 11 lang naman ako. Dali man lang. Balik na lang, boss. Sa number 4, ang Negros Oriental ang may 30 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Nagsaka sa 1,244 ang COVID-19 cases sa Negros Oriental matapos ini nga madugangan sang 30 ka bag-o nga kaso kahapon. 11 sa bag-o nga kaso sang COVID-19 sa probinsya ang gikan sa Dumaguete City nga amo sa gihapon ang may pinakamadamo nga active COVID-19 cases sa Negros Oriental. 85 ang active cases sa karon sa Dumaguete. May 8 man ka bag-o nga mga kaso sa Sibulan. Ang Bayawan City ang may 3 man ka bag-o nga kaso sang COVID-19 matapos ang duha ka semana nga COVID-free o kun wala sang active case ang syudad. Ang Banwasang Basay, Pamplona, Mabinay, Himalalud, La Libertad kag Vallehermoso amo ang nagapabilin nga 0 active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. 222 ang total active cases sa karon sa probinsya. Sa number 3, mga opisyal sa syudad sa Bacolod nagsapol sa mga punong barangay para maistoryahan ang vaccination centers kung sa diin pati gayunon ang pagbakuna kung mag-abot na ang vaccines kontra COVID-19. May report si Marty Go.
Ginpatawag kahapon sa mga opisyales ng syudad sang Bacolod ang tanan nga mga punong barangay para ipalabot sa ila ang mga kinahanglanon nga pagpanghanda sa 22 ka mga lugar nga natalana nga himuon nga vaccination center. Ginpahayag ni Councilor Renesito Novero nga mas maayo kung temprano mahibaluan sa mga punong barangay ang ila mga kinahanglanon nga himuon para masugura na ang pagpanghanda. Ang mga health centers ngayara sa tupad sang barangay gym o kon buluthuan ang mga ginpangpili sang syudad nga himuon bilang vaccination centers. Iniagod mangin mahapos ang pagtipon sang mga pumuluyo nga pagadapatan sang COVID-19 vaccine. So, kinanglan sila kay agud first of all ang campaign for educating and registering our vaccinees in each barangay. Number 2, in preparing the physical arrangements sa ating mga barangay, mga vaccination centers. Number 3, in the preparation of all technical equipment, no, na kinanglanon, which will involve refrigerating machines and generators. Ginpasiguro naman ni Mayor Evelio Leonardia ang mga punong barangay nga sigurado na nga makakuha sang bakuna ang Bacolod bangod may napirmahan na nga kontrata sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines kung sa diin may initial purchase order ang syudad nga 650,000 ka mga vials sang vaccine. 300 million pesos ang initial nga budget nga gintalana sang syudad para sa pagbakal sang bakuna. This is in the concept nga dapat mahambal kita lang nga we should hit the ground running. Nga apisan mag-abot inang vaksina, preparado na ta. Kag of course ma-remind ako sa pumuluyo nga may mga at least mga more or less may 5 ka bulan nga palabuton. So mientras tanto, masigita gyapon bantay sa COVID. Masigita gyapon implementar sang aton nga mga health protocols kay ara pagyapon ng COVID. Ginpahayag man ni Leonardia nga natalana si Vaccination Czar Secretary Carlito Galvez nga magbisita sa Bacolod sa madason nga bulan agud nga maistoryahan ang gin-order nga mga bakuna sang syudad. Ang Bacolod ang isa sa mga local government units sa pungsod nga temprano nga nakapirma sang kasugtanan sa AstraZeneca para sa COVID-19 vaccines. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 2, ginalantaw ang mahimo nga pagpasaka sang legal action batok sa pagsupak sang quarantine protocols sang 5 ka mga Negrense nga nagpauli gikan sa luwas sang pungsod. 2 sa 5 nga nagbalik sa probinsya ang nagpositibo sa COVID-19 suno kay Governor Lacson. Ang 2 nga nagpositibo ang taga Pontevedra kag sila karon ang naka-quarantine didto. Wala na sila ginsaylo sa quarantine facility sang probinsya tubtob nga mapatod kon ano ang strain nga nag-igo man sa ila. Suno kay Lacson, sila ang wala naghatag sang impormasyon nga sila ang gikan sa luwasang pungsod kag ila man ginsilingan na human na nila ang ila nga quarantine sa Manila. Suno kay Lacson, magasulat sila sa National IATF angot sa amo nga insidente. Sa pagsulundan sang IATF, wala labot sang swabbing, ipaidalo man sa 14-day quarantine ang mga OFW. Nagapabili naman ang protocol sang probinsya nga pagpaidalom sa swabbing sa mga mag-aabot sa Negros Occidental. Ang sa OFW sa masami sila ang gina-request suno kay Lacson kag sila ang nagapasugot man. Panawagan naman ni Lacson nga kuntani mangin disiplinado ang tanan kag sundon sa tanan nga tion ang mga protocol. And then we found out that they did not, as I said, they did not say that they came outside. They will make a report on what happened. And so, you know, whoever released them in Manila should also be, attention should be called. No? In the case of these Negrenses, we did not allow them to be transferred to our quarantine facility. Until such time we would know what variant it is. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, regional validation para sa road clearing operation ginidog sa madason nga bulan. Department of Interior and Local Government nagapahanumdum sa mga punong barangay nga dapat magsanto ang ila ginasumiti nga report sa aktual nga makit-an sa ilatagsa ka mga barangay. May report si Marty Go.
Nagsapul kahapon si Department of Interior and Local Government City Director Maria Joy Maridith Madayag sa mga opisyalis ng syudad sang Bacolod para maistoryahan kung paano mapatuman sang sakto ang road clearing operations sa mga dalanon nga may madamo nga obstruction pati na ang mga vendors. Nagtambong sa pagsinapol si Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga tiglawas gikan sa City Legal Office, Market Monitoring Committee, PNP, Bacolod Traffic Authority Office kag iban pa. Ila ginistoryahan kung ano pa ang mga kinahanglanon nga himuon para mahatagan sang katumanan ang mando sang DILG nga pagpanghawan sa mga dalanon. Suno kay Madayag, sini nga simana kuntani ang regional validation sang DILG pero ginidog ini sa madason nga bulan. Ang purpose ng meeting natin is that nga we will be able to inform the city road clearing team on the updates and also to strategize on how to go about the validation of road clearing operation of the barangays. Nagtambong man si Madayag sa pagsinapol sa mga punong barangay sa Bacolod para ipahanumdum sa ila nga magapatigayon ng DILG sang barangay validation sumugod sa madason nga simana. Suno kay Madayag dapat nagasanto gid ang accomplishment report nga ginhatag sa mga barangay sa DILG sa makit-an sang inspection team sa ila paglibot sa mga barangay. May isa pa ka barangay nga wala pa makahatag sang accomplishment report matapos ang deadline. Hindi kita gusto nga ginagawa nila ang report ninyo kasi naman nagkatawa ka mo sa legal structures diba ang na-clear tinatawag na ina during the validation. Sa tiun sang regional validation kung mayara sang barangay nga wala nagasanto ang accomplishment report sa on-site nga inspection, mahimo nga mapapanaugan sang show cause order ang barangay. Sang nagligad nga tuig nakakuha sang 87% nga rating ang Bacolod sa ginpatigayon sini nga validation sa mga road cleared barangays. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, kalabanan sa ato ng mahilig nga magbantay sang sale online kag magahulat na lamang nga i-deliver sa ato ng aton nga package. Pero nakabalubala kamo nga mayara sang isa ka local nga grocery store diri sa syudad sang Bacolod nga naglonsar sang ila kaugalingon nga online shopping. Indi ka na kinahanglan nga magwa sa imo nga balay para magpang-grocery kundi idulong na lang sa imo nga balay ang imo nga ginpamakal. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinahanglan mo mag-grocery pero hindi ka makahalin sa imo nga balay kay may bata nga naga-eskwela online. May hindi ka mabayaan nga ginadigamo o kung wala ka na sa oras sa kadamo sang imo nga alubrahon. Ini ang masabi nga nagakatabo sa aton sa karon nga may pandemic, gani may isa ka local grocery store nga nakapamensan sa pamaagi nga mangin mahapos para sa tanan ang pag-grocery. Ang KJ Fairmart ang mayara na sa karon sang online shopping. Nahang panila ang ginabatsag sang iban sa aton nga nahadlok pa magwa. Sunod sa ilang marketing officer nga si Angela Lee sa tunga sa pandemic, ini ang ilang nga napensaran nga ideya. We started making mga October. Gisuguran. Lawig siya nga process before siya nag-one. Actually, oo. Mga pila ka months man siya ninyo na. Actually, nag-live kami, nag-start na kami baton orders around December. Okay. Pero damo pagid kami i-workout. So, dutay pa lang ang mga orders na napangkuha namon. So, pero right now, I think, okay na nga mo Do-in-place na siya? website. Oo. Pwede ka pa kapili kung ikaw ma-pick up sa imo nga groceries, pwede man makapadeliver. Local delivery service providers ang nagadulong sa ilang mga groceries para mabuligan man ang local businesses sa sininga panahon sang krisis. So, you go to kjfairmart.com and then you either click start shopping or grocery and then madiretso na sa catalogs. Tanang nga categories. Food, beverages, bread and pastries, and all that. Wala sang kinalain sa presyo sa groceries. Delivery fee lang ang idugang kag pwede man magamitan sa credit card. 4 Manila ka bulan nga gintunan kag gin-develop ang sistema para mangin masulay ang proseso sang online shopping sa mga customer. Hindi kami, grocery lang kami bala, sir. Start, physical grocery. Oo, so wala kami idea. In the beginning, wala kami idea how the delivery industry works. So wala kami kabalo sang how to, mga zoning, paano mabutang sa setting, nga amo ni nga kilometer, amo ni siya nga fee. So, kinanglan ko pagid bala tunan, oo. Bilang isa ka local business kag bag-uhan sa digital marketing,
Aminado si Angela nga kadamo pa sila sang dapat nga matun-an. Gani padayon sa gihapon ng ilang nga pagpangita sa pamaagi para mas mapahapos pagid ang sistema para sa mga consumers. Sa subong, sa Bacolod pa lang sila naga-deliver kag naga-pick up sang groceries kag amat-amat na ini gani ginaamag sa mga bumalakal. Nagalaom sila nga sa hindi madugay. Ila naman ini matanyag sa ilang nga mga customer sagwa sang Bacolod. Mart, patok na patok sa buhang online shopping, especially now nga may pandemic, tanan sa aton nahadlok magluwa. So, kanami siya nga idea, knowing nga local siya nga business, nakasugod siya, naka-formulate siya sa idea or system nga magpatigayon sa online shopping. Isa ini siguro ruming sa mga epekto man sang pandemya sa aton nga nangin challenge ini sa aton sa pagpaminsar sa Think mga out of the box. Mag-innovate. Yes. No, kung paano naton nga mangin makapadayon sang aton nga negosyo, sang aton nga ginaobra sang normal pa before, kag paano maka-adapt nga mangin new normal nga nasiling nila, no? Kag dobra ta naman na siya actually ang online shopping, di ba? May 11-11, 12-12. So, nag-adapt na sila. Nami siya kay locally, kita yan, nag-adapt, local business siya, but naka-innovate siya sila. So, pwede, possible siya, nakadako sang, dukadako sang chances, nga patok siya sa tao. Kadamo gid sang nabulig sang online subong nga pandemic, do halos tanan gina-online na, pati ang subong lately ang unified travel guidelines sang Bacolod, ang pag-fill up sang mga health declaration form online na. No. Beauty pageant online na. Aba. Pista online, mga pistahan, di ba? Online tanan-tanan. Mas importante sa online shopping, may inugbayad ka. Pero lain gid man ang effect actually kung may face-to-face. Galing ti hindi pa pwede subong, but lain ang effect kung may ang socialization bala. But again, may mahimo. Kaaga po yan mga balita sa Negro subong adlaw. Kag sa panahon subong importante nga nakahibalo ka sang nagakalatabo sa imo nga palibot. Dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon ang amon nga pagserbisyo sa mga Negrosanon. Ako si Martigo. Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.